May isa ka tawo nga ginhingalanan kay Nicodemo, isa ka pangulo sa mga Hudyo nga katapo sang partido sa mga Fariseo. Isa sadto kagabi, nagkadto siya kay Jesus kag nagsiling sa iya. Rabbi, nahibaluan namon nga ikaw isa ka manunudlo nga ginpadala sang Dios. Wala sing makahimo sang gamhanan nga mga buhat nga imo ginahimo kun ang Dios wala nagaupod sa iya. Nagasiling ako sa imo sang matuod. Una sing isa nga makakita sang ginharian sang Dios kun indi siya matawo liwat. Paano bala ang pagkatawo liwat sang tawo kun dako na siya? Makasulod pa bala siya sa tiyan sang iya iloy kag magpakatawo liwat? Si Jesus nagsabat. Nagasiling ako sa imo sang matuod. Una sing isa nga makasulod sa ginharian sang Dios kun indi siya matawo sa tubig kag sa espiritu. Ang ginanak sang tawo, tawo. Kag ang ginanak sa espiritu, espiritu. Indi ka magkatingala nga ako nagasiling sa imo. Dapat kamu tanan matawo liwat. Ang hangin nagahuyop bisan sa diin ang luyag niya. Mabatian mo ang iyahuni, pero indi ka makahibalo kung diin ini nagahalin, kag kung diin nagapakadto. Subong man sini ang nagakatabo sa tag sa tagsa nga natawo sa espiritu. Paano bala ang pagkahimo sini? Si Jesus nagsabat. Bantog ka nga manunudlo sang Israel, kag wala ka makahibalo sini. Nagasiling ako sa imo sang matuod. Nagahambal kami sang amo na hibaluan, kag nagasugid sang amo na kitan. Pero wala gid sing isa sa inyo nga nagapati sang amon ginsiling. Wala kamu nagapati sa akon kung magsugid ako sa inyo na hanungod sang mga butang sa sininga kalibutan. Gani paano abi ang pagtuon ninyo sa akon kung sugiran ko kamu na hanungod sang mga butang nga langit nun? Kag wala sing bisan isa nga nakasaka sa langit, luwas lamang sa anak sang tawo nga nagpanaog halin sa langit. Subong nga si Moises nagbayaw sang manog nga saway sa isa ka tukon dito sa disyerto. Sa amuman nga bagay pagabayawon ang anak sang tawo, agud nga ang tagsa-tagsa nga magtuo sa iya may kabuhi nga wala sing katapusan. Kay ginhikog magid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang iya bugtong nga anak. Agud nga ang tagsa-tagsa nga nagatuo sa iya indi na mapatay kundi may kabuhi nga wala sing katapusan. Kay ang Dios wala magpadala sang iya anak sa kalibutan sa paghukom sang kalibutan kundi sa pagluwas sang kalibutan. Ang bisan sino nga nagatuo sa anak indi pagkundinahon, pero ang bisan sino nga wala nagatuo na kundinar na bangod kay wala siya magtuo sa bugtong nga anak sang Dios. Amo ini ang kabangdanan sang pagkundinar. Ang kapawa nagkaris sa kalibutan, pero ang mga tawo naghigugma sang kadudulman sa baylo sang kapawa kay malaot ang ila ginahimo. Kag ang bisan sinong nga nagahimo sing malaot nagakontra sa kapawa kag indi magpalapit sa kapawa kay indi siya luyag nga masapuan ang iya malain nga binuhatan. Pero ang bisan sinong nga nagaginawi suno sa kamatuuran nagapalapit sa kapawa, agud mapahayag sang kapawa ang tanan nga iya ginhimo sa pagtuman sa Dios. Sa tapos sini, si Jesus kag ang iya mga gintutunan nagkadto sa probinsya sang Judea. Nagtinir siya dito sing pila kaadlaw kaupod nila kag nagpangbautiso. Si Juan nagpangbautiso man sa Enon malapit sa Salim kay madamo ang tubig dito. Ang mga tawo nagkadto sa iya kag ginbautisuhan niya sila. Si Juan wala pasadto na bilanggo. Ang iban sa mga gintutunan ni Juan nagpakigbae sa isa ka Hudyo na hanungod sang pagsulundan sa pagpanilo. Gani nagkadto sila kay Juan kag nagsiling sa iya. Manunudlo, nalumduman mo balaya tong tawo nga upod mo anay dito sa tabok sang Jordan nga ginsugid mo sa amon? Abi mo, nagapangbautiso na siya karon. Kag halos ang tagsa-tagsa nagakadto sa iya. Si Juan nagsabat. Wala sing bisan sino nga makaangkon sang bisan ano nga butang kung indi pag-ihatag ini sang Dios sa iya. Kamu mismo, amo ang akon mga saksi nga ako nagsiling. Indi ako ang Kristo, kundi ako. Amo ang ginpadala sa pag-una sa iya. Ang nagaangkon sang nobya, amo ang nobyo. Ang abyan sang nobyo, nga nagatambong kag nagapamati, nagakalipay sa pagpamati, sang tingog sang nobyo. Sa amo man nga paagi, nanginbugos ang akon kalipay. Dapat siya magmangin dako, pero ako magmangin dutay. Ang nagakari, halin sa ibabaw, labaw sa tanan. Ang nagahalin sa kalibutan, iya sang kalibutan kag nagahambal sa mga butang nga kalibutanon.
ang nagakarihalin sa langit labaw sa tanan. Nagasugid siya sang iya nakita kag nabatian. Pero wala sing may nagapati sang iya mensahe. Ang bisan sino nga nagapati sang iya mensahe, nagapamatuod paagi sini nga ang Diyos matuod. Ang ginpadala sang Diyos nagahambal sa mga pulong sang Diyos, kay ginahatag sang Diyos sa iya ang kabugusan sang iya espiritu. Ang amay nagahigugma sang iya anak kag nagtugyan sa iya sang tanan. Ang bisan sino nga nagatuo sa anak, may kabuhi nga wala sing katapusan. Pero ang bisan sino nga nagalalis sa anak, hindi makaangkon sang kabuhi, kundi ang kaakig sang Diyos magapapilin sa iya sa walay katugtuban.